English hiligaynon short phrases and sentences. Nalipay gid siya. He or she is very happy. Nalipay gid siya. Importante ang iya obra. His or her work is important. Importante ang iya obra. Ano bala ang imo ginapanumdum? What are you thinking of? Ano bala ang imo ginapanumdum? Gusto ko magkadto sa Amerika. I want to go to America. Gusto ko magkadto sa Amerika. Amo ini ang ila balay. This is their house. Amo ini ang ila balay. Ano ang mabulig ko sa imo? What can I do for you? Ano ang mabulig ko sa imo? Sino ang mabulig sa akon? Who is going to help me? Sino ang mabulig sa akon? Sino ang pwede makabulig sa akon? Who can help me? Sino ang pwede makabulig sa akon? Pwede mo makuha ang akon cellphone? Can you get my cellphone? Pwede mo makuha ang akon cellphone? Paano kung sala ako? Paano kung sala ako? What if I get it wrong? Paano kung sala ako? San oliwat kita makit-anay? When are we going to meet again? San oliwat kita makit-anay? Sa diin diri ang imo? Which of these is yours? Sa diin diri ang imo? Pakihatag ini kay Pedro. Please give this to Pedro. Pakihatag ini kay Pedro. Dala ang iban sini. Please take home some of this. Dala ang iban sini. Piyo nga ang imo mata. Just close your eyes. Piyo nga ang imo mata. Wala sang kuryente subong. There's no electricity now. Wala sang kuryente subong. May mga tawo nga nagapangita sa imo. There are people who are looking for you. May mga tawo nga nagapangita sa imo. Ginapanumdum ko pa kung makadto ako. I'm still thinking if I will go. Ginapanumdum ko pa kung makadto ako. Mangin maayo ka sa iya. Please be good to him or to her. Mangin maayo ka sa iya.
Kung mabalik ko lang kuntani ang panahon. If only I could turn back time. Kung mabalik ko lang kuntani ang panahon. Nga masubo ka? Why are you sad? Nga masubo ka? Sa diin ka kagabi? Where were you last night? Sa diin ka kagabi? Pwede bala kita makaistoryahanay? Can we talk? Pwede bala kita makaistoryahanay? Kinahanglan ko ang imo bulig. I need your help. Kinahanglan ko ang imo bulig. Sa diin ako maumpisa? Where should I start? Sa diin ako maumpisa? Kapoy na gid ako. I am very tired. Kapoy na gid ako. Sa pamatyag ko, tigulang na gid ako. I feel so old. Sa pamatyag ko, tigulang na gid ako. Gusto ko maghalin ka na. I want you to leave already. Gusto ko maghalin ka na. May ihatag ako sa imo. I have something to give you. May ihatag ako sa imo. Gusto ko gid ang obra mo. I really like your work. Gusto ko gid ang obra mo. Sang sano mo sila katapusan nga nakita? When did you last saw them? Sang sano mo sila katapusan nga nakita? Kinahanglan ko anay magpahuway. I need to have a break. Kinahanglan ko anay magpahuway. May 3 ako kalibayon nga babayi. I have 3 girl siblings. May 3 ako kalibayon nga babayi. Kinahanglan ko na magkadto sa Manila. I need to go to Manila. Kinahanglan ko na magkadto sa Manila. Tawag ka kung nakaabot ka na sa inyo balay. Call me when you get home. Tawag ka kung nakaabot ka na sa inyo balay. Ginapanumdum ko pa ang natabo kahapon. I'm still thinking of what happened yesterday. Ginapanumdum ko pa ang natabo kahapon. Dali, manaog na kita. Let's go down. Dali, manaog na kita. Paano bala ini gamiton? How is this used? Paano bala ini gamiton? Katahom sang lugar nga ini. This place is beautiful.
Katahom sang lugar nga ini. Sa diin kita makadto? Where are we going? Sa diin kita makadto? Pwede ka na makapungko. You may take your seat. Pwede ka na makapungko. Hindi mo pagbuyan ang akon kamot. Don't let go of my hand. Hindi mo pagbuyan ang akon kamot. Gusto mo mag-upod sa amon? Do you want to go with us? Gusto mo mag-upod sa amon? Masako kasubong? Are you busy now? Masako kasubong? Nagkadto ka sa party? Did you go to the party? Nagkadto ka sa party? Akig gid ako subong. I am very angry now or today. Akig gid ako subong. Mabalik man ako sa buwas sang aga. I will be back tomorrow morning. Mabalik man ako sa buwas sang aga. Balaan ko nga maayo ka nga tawo. I know that you are a good person. Balaan ko nga maayo ka nga tawo. Ikaw ang madugay na niya nga ginahulat. You're the one he or she has been waiting for. Ikaw ang madugay na niya nga ginahulat. Kilala mo gid ako. You really know me so well. Kilala mo gid ako. Ikaw lang gid ang akon nga abyan. You are my only friend. Ikaw lang gid ang akon nga abyan. Mas gusto ko ini sang sa ina. I want this more than that. Mas gusto ko ini sang sa ina. Paano ko bala ini buksan? How can I open this? Paano ko bala ini buksan? Pwede ka makatulok diri? Can you look over here? Pwede ka makatulok diri? May bago ako nga sapatos. I have a new shoes. May bago ako nga sapatos. Nagayuhom ako bangod nalipay ako. I am smiling because I'm happy. Nagayuhom ako bangod nalipay ako. Paano ko bala ini gamiton? How should I use this? Paano ko bala ini gamiton? Nakita mo bala ina? Did you see that? Nakita mo bala ina? Nabatian ko siya nga nagakanta kaina. I heard him or her singing earlier. Nabatian ko siya nga nagakanta kaina. Ari ang iloy kag amay mo. Your mom and dad are here.
Ari ang iloy kag amay mo. Gusto ko inilantawon subong nga adlaw. I want to watch this today. Gusto ko inilantawon subong nga adlaw. Buligan mo bala ako? Would you help me? Buligan mo bala ako? Ari sa akon ang iya laptop. I have his or her laptop. Ari sa akon ang iya laptop. Pakadto na ang akon libayon. My sibling is coming. Pakadto na ang akon libayon. Angot man sa diin ini, what is this all about? Angot man sa diin ini. Kabalo kabala kung sa diin ang lugar nga ini? Do you know where this place is? Kabalo kabala kung sa diin ang lugar nga ini? Buligan ko ikaw magpangita sang imo ido. I will help you look for your dog. Buligan ko ikaw magpangita sang imo ido. Madamo gid nga salamat sa imo bulig. Thank you for your help. Madamo gid nga salamat sa imo bulig. And that is all about our English Hiligaynon short phrases and sentences. Madamo gid nga salamat. Thank you very much and see you in the next one.